Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa atong na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karasig lang sa aton sining tiyempo, kagaton nga panahon, yari na kita sa Miyerkules naton nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Abril 1 kita o Miyerkules nga pagpangalagad ginabi-abi naton aton mga suki nga matagpalamati nga nagatutok na hindi lamang sa on-air kundi sa online. Aksyon Hotline! Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Oliver Pason. Backup manaton karon niya nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag sumangman Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon, nagabi-abi kita sa mga Facebook users nga nagatutok na via Facebook Live. Salamat gid sa inyo sini padayon nga pagsakdag kag sa mga nagamonitor man paagi sa YouTube. Aksyon Hotline! Ang mga nagamonitor paagi sa ila sining nga mga transistor radio, pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe ginabuksan tanang karon nga aga. Ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Sa aton nga mga headlines, Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. headline number 1, pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga mga lugar sa Bacolod, mandatory na. Aksyon Hotline! Mga naglapas sa curfew hour o kon curfew kag enhanced community quarantine sa Bacolod, uy, damo sa gihapon. Aksyon Hotline! Kag implementasyon sang no segregation o collection policy nga kuntani, umpisan karong adlaw, nanoy man, madayon. Aksyon Hotline! Bacolod noon, naging quarantine sa Mambukal, natapos na. Aksyon Hotline! Kagagkadamuon sa mga individual sa bilog nga pungsod nga napatay kag nagpositibo sa COVID-19 nagtaas. Aksyon Hotline! Now sa aton sining nga pambukas nga mga balita sa mga nagapamangkot kung anong latest karon nga update, actually kahapon nga record dito sa national, may ara na sang 88 kag posible may ara pa sang madugang no kay may mga critical pa nga yara sa ospital matapos ang ining COVID-19 nag-igo diri sa aton sa pungsod Pilipinas.
ang death o mga nagkalamatay ng individual naglabot sa 88, doble 8 na. Kag ang kaso, gulpiada man nga nagtaas o kung nagtimbuok, bangod kay ti damo na sang mga testing center, kag damo na sang mga testing kit no, nga ginagamit ang aton mga otoridad. Ang pinaka-latest as of yesterday, mga 2,084, 2,084 ang kadamuon sa magkaso, ang mga naka-recover o recovered individual yara sa gihapon o kunyara sa 49. Ninit ang mga or ang numero sa mga individual, at least ang good news kay may ara sang mga pasyente nga nagaka-recover sa COVID-19. May mga opisyales ng gobyerno nagligad kundi ang balita itong why ito kamaturan at itong maging post sa Facebook nga positibo no si Senador Bongbong Marcos sa COVID-19. Uy, ang latest bala palayag nga ti kuha naman na positibo naman siya no ining si Senador Bongbong Marcos. Amo na para sa mga nagapamangkot aparte sa sining update na kon COVID-19 ang paghambalan. Now, diri sa Metro Bacolod, ang sadya kay ang ugtas ang pulis hindi hamak. Ang mga frontliner naton katulad sa PNP, ang mga nurses o medical workers, ngara sa frontline, ang pila ka mga gamit o kon mga nag-volunteer no, nga magbulig sa mga border, nga nagabantay sa check-up points, ti ginhawa nila ni, no, nga paninguha nga magkaserbisyo, ginhawa nila nga pangalagad para lamang nga mabuligan ang mga individual nga tinagasulod nagagwa sa Bacolod to make sure no, nga aton ini mapauntat o ma-flattened ang sitwasyon kag kaso sang COVID-19. Kung pasugtan lang ni sila sa tuod lang, gusto man nila nga magtiner kag magupod sa ila pamilya, sino ba lang gusto man o kung hindi luyag, ngara kaya sa imo pamilya, nagaupod ka sa bilog nga adlaw, upod ka sa imo sini pamilya nga tawhay ang inyo sini nga pagsinalayo. Gaugtas ang pulis, kaya pisar sang mga rikurida nga ginahimo, apisar sang ila sini pagpahibalo, information campaign about the curfew kag enhanced community quarantine, may mga pasaway gidagyapon nga nagagawa sa ila puluyan. Okay lang na ako nagabalandra kamo da, lapit lang bla within the premises sa inyo balay. Inang dira ka lang sa ugsaran mo, may ginaobra ka dira o kon may ginahikot ka, ang iban kay sus makadto pa sa piyak nga balay, manumbalay pa, no? Kag tiway man lang kapuslanan ang ila sini nga ginahimo. Bangod sini ang kapulisan nag-operate. Kag damo ang nagkaradakpan. Ipamangkot sini nano ang matabo sini sa ila, no? Kaya ang iban after sang reglementary period, tiini sila ang apuli man no ng iban, pero ti ang city government o Bacolod, ang PNP nagpalayag ng tingiban sinisila pasakaan gig kaso no sadya ini amo na bla kung kaisa palihog lang kooperasyon malang ginapangayo sang gobyerno mo kasimple sang aton sining nga mabulig, kooperasyon sa gobyerno para nga mapunggan ang paglapta sining kagaw, no nga pwede maghalit nga bisan doktor kita nyo nga kalamatay. Hindi man naton masiling nga ti halangan ta na karon, hindi man naton nga kung pamahog sa publiko, pero kita na naman ang ebidensya nga bisan na madalag ko nga magkapungsuran, may nagakapatay nga doktor, may nagakapatay nga mga individual kag linibo ya sa pungsod Amerika dito sa Italy, sa China nga ginhalinan gid sining COVID-19 nga nagkalamatay na. Kag sa pungsod China, nag-curve lang o kung napauntat, na flattened lang ang
sige nga kaso sang COVID-19 right after. No, nga nagpatigayon sila sang lockdown, nagpatigayon sila sang pag-regulate nga hindi hilway nga makalagaw ang publiko. Amo tong rason kun nga na-minimize, may mga cases man, pero napahagan-hagan. Idri sa aton do kabudlay gidiya. O, hindi kita magpakita kung tani nga mga tig-aulo kita kagpakabalam la. Nga mabot ang tiyempo, nga daw basulon ta pa ang mga otoridad kung madakpan, kay duro rason, ara iban singa mabakal, kuya mo, may baklon ko importante siyanggi, dapat kaning mabakal sina, kung may ara man kaginanglanon, ang may bitbit kaginatagan sang quarantine pass. Simple, no? Yang may quarantine pass, mo lang na dapat ang maghalaka kadto sa mga tiyanggi, kung may baklon nga importante, kagway gani ginahatagan otoridad, no? Ining mga individual, no? Ining mga individual nga wala sang quarantine pass. Diri sa aton sa Metro Bacolod, at least ang mga borders o kung check-up points naglaka-laka na gidman ang mga salakyan nga nagalabay. No, sa aton experience karon nga aga wala na nagaginutok kay nagligad, no, sa o kung duha ka adlaw nga sa Gunson, may mga check-up points nga may nagalinya pa nga salakyan, no, madamo nga mga private kag delivery trucks ang nagalinyada. Pero pagkaroon nato ni Action Radio Philippine Standard Time alas 8:08 na. Now, i-check ko lang una ining balita sa sitwasyon kag update sa tong mga paidalom sa quarantine sa Mambukal Resort. Kung may magin pangdala dito, ang update nga mayara na nagkatapos sang mandatory period of time nga dapat ma-quarantine ka anay. Ang tinutuyo sina para may baluan nga sa sulod sang 14 diyas bala ang imo sining ang individual nga dito nagalin sa Metro Manilang iban nga nagpulis Negros may baluan kung may mga sintomas sang COVID-19, at least ma-address gilayon kag hindi ka na pahalit dito, hindi ka na makatapik sa pamilya mo o kung sa lugar nga imo pagapulian. Anong latest sini? May nabilin pa bala dito? May ara pa bala sang taga Negros Occidental nga nagatener dito sa Mambukal Resort? Online sa hotline. Online sa hotline. Ang report gikan sa PIO, may mga taga Bacolod na ngagin pagwa. Joining us this morning is Dr. Jonathan Lobaton, no, isa sa mga opisyal dira sa provincial capital. Doc, may aga sa imo. Morning. Doc, may aga gid. Ano ganing specific Doc Lobaton, ano ganing specific designation ta sa buong sa province? Executive Assistant to the Governor kag Subong Incident Commander. Yes, sir. Sir, maki-update kami ay kumusta subong status sang atong maging paidalom sa quarantine sa bahin sa Mambukal Resort. What was the latest? May mga nakapauli, nakatapos ng gidman sa quarantine? Yes, Action Art, no. May kidwa to sila ka first batch ang atong ginhalin sa Clark bala via plane. Second to itong mga nag-agi sa diri sa Panay via Roro. So, first batch is okay na, no? Today, April 1, nagka-complete sila sa nila 14-day quarantine period dira sa Mambukal Resort. So, ready na ang provincial government nga ipabalik na sila sa ilang mga tuloyan, no? Of course, pero we want to clarify nga hindi lang nga papulion, babayan nila sila. While they are still PUMs, we assume wala din sila sang COVID, pero we will keep on monitoring them bisan pa nakapuli na sila. So, today, amo na ning i-release sila ng provincial government. So, bali, bisan nakatapos na sila sa quarantine, sige hapon monitoron sila sa government, no, kung nanong status nila. May mga ibulig man kita Doc, sa ila? Hindi ko familiar kung may bulig ito sa ila.
Kaya in fact, may sa ila, may mga kaya-kaya maganing ikalabanan man sa ila, no? Tayo mo na ang kung we have designated drop-off points para sa ila. Nga kagang ila family dira lang mo pick up. Daw kagang ibang gani daw pick up on dito sa Mambucal Resort mismo. So we will provide transport from the Mambucal Resort going down to some drop-off points sa atong mga COVID PMs. Okay. Like for example, may ara mga taga-province, ang ilapululian, like in the case of Bacolod City, i-turn over naman ni sila sa Bacolod City government. Yes. There is continuing ang atong coordination with our LGUs. In particular, there is Bacolod. Kaya meron kita di mga taga-Bacolod. So there is continuing coordination. Hindi pwedeng i-turn over down sila. In fact, sa mga profile nila, wala kita. So may ara kita record sila para mabalaan ta kung diyan tani sila pang locate kung kinahanglan gid man. Pero that's why 14-day quarantine period is natapos na. So we assume negative sila sa COVID kag maayo man ang ilang kondisyon kay wala sila yung quarantine sa Mambucal Resort. Ginabantayan ini sila Action Art. Hindi sila ito ginapabayaan. Nurses kita kag doktor sa monitor sila. So bali suma total pila gani ni sila kabilugan nga to dito dok luwas atong isa nga nagpalagyo nagpuli sa ila balay ngiti daw ato sa iya daw pasakaan kaso to sa pulis bali after to pagdakop sa iya ginbalik to siya sa Mambucal no? Yes, ginbalik to siya. Actually do mga sobra ini sila 80. Ang ko 89 ato the exact sa ilang number 89 no. So mo nang ilang number. Okay. So tanan sila subong okay na or may nabilin patong mga individual subong. Subong pa lang ma-start Action Art actually I believe ga profiling to this morning kag pagkatapos sining first batch kay nanti may second batch ka haling sa kuan mo pinagagi sa dagat pinagagi sa Katiklan. So definitely may mabilin pa mapatauli ka ng 89 may mabilin pa ng mga 20 plus. So we will see within the quarantine period na 14 days matapos nila the same thing kung wala man lang mga sintomas ipapilion naman sila. Sa sining pagmonitor naton why naman siyang latest pa no nga daw na stranded nga pagadalon dito sa Mambucal why na siyang idugang doc. So this time why na daw amo lang ning last after nga nag-declare ang atong governor nga i-close down ang atong mga entry points kag considered sila nga PMs. Amo sila ang major nga damo-damo gid Action Art. Okay. So at least ang aton kabalaka no kay ti bisan ang pamilya nila ning iban kuan man ni sila mo. Ang pamilya nila gusto man ni luyag man ning makapauli na taning ila mahimata so good news ini nga at least pagpuli nila tuway sa sintomas kay ti ang pagtiner sang kalawigon no ang lifespan sang virus ti sa 14 days mapatay man ni siya naturally kung wala malangyang sang way kamatapikan no kung may arag mas lawas mo ti mapatay man lang siya no sa on its own so good news ini at least doc nga waigid sang mga nagpakita sang sintomas. Yes, Action Art kag siguro let me take this opportunity na lang Action Art no diya sa aton. Yes sir. Palangga nga Governor Bong Lacson nga ginaang measures balang ginahimo sa aton gobyerno. Ito nga may sidihan gid sa aton mga tagpalamati. Kag we also need their support. Kaya hindi lang ni kaya sa gobyerno kung hindi mag-support ang aton komunidad, ang tao. No? Dapat this should be our joint efforts. No? So this way nga even aton governor, aton provincial administrator, aton vice governor, kag mga board members, they work hand in hand nga para mapakigbatuan in COVID-19 Action Art. Okay? Because we decided already nga ato bangon tayo head-on kalang problema kaya hindi tayo makita. Amo na nga silisuhon ta na lang atong pagpakig-away. So kung may mga amo nga mga situations, I hope they should understand and they should also help the government Action Art. Okay. Sige.
So on that note, unless kung may idugang ka pa, salamat kisa time mo karon nga aga Dr. Jonathan Lobaton, sir. Thank you, Gid. Action Art. May aga sa itong matag paramati. Action Hotline. Dr. Jonathan Lobaton, ang Executive Assistant to the Governor sa probinsya sa Negros Occidental, and mayo ini nga latest subong update kag development kay at least may ara sang maayo or positibo nga balita kay ti wala sa sintomas gid ginaproseso na ang unang nga batch sadtong mga ginkargabla tong sa eroplano nga ti may isa pa ganito yung nga nalagyo nga nag-init magani ang diskusyon kag may mga nag-react pa gani sadto matapos nga nagpauli sa iya no mato siya pauli halin dito sa Mambukal kag ayawan pa locate ang pulis sang iya sini nga ginaistaran. Kaya mo to, no, ambot, kumusta na to sa iya kay kung natapos ng quarantine period pero kung magamoning sitwasyon nga may kaso kay mo kundi imbis ka makatrabaho balik kas normal mga pagpangabuhi disgrasya ka magamo sini. Alas 8:18 na dugay-dugay katuan ta si Action Dale Salazar man kay kundi ang report diri sa Bacolod nga may ara sa tong una kundi may mga na-record no nga na patay diri sa Bacolod, and in fact tigin gin monitor adto kag ginahulat ang mga result. Bangod nga tinapatay sila way pang result pending pa mo ang result sang swab test nga ginkuha sa ila. Ang latest update subong nga may isa pa nga nagtaliwan nga patient under investigation last March 29 o kon sadtong tinalikdan nga adlaw tiway pang swab test sang pasyente. Now kun ini nga nagtaliwan idugang naton sa numero, ikatlo na siya nga PUI no sa Bacolod nga napatay. Ang una amo adtong 60 years old nga lalaki pero negatibo sa COVID-19. Ikadua ang 62 years old nga babae kag pending pa man ang result sang iya swab test. Ti magamon ikatlo niho nga napatay pending man no ang swab test sa karon o kung ang result sini. Breaking news. Balon naton joining us this morning is the Interagency Task Force Chairman or Head. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, Action Art, mayong aga gid sa tuntog lang. Thank you so much for the time. May information kami na baton, and in fact, halin man ni kay Dr. Grace Tan, may ikatlo nga patient under investigation nga nagtaliwan, Vice? Yes, correct na siya, Action Art. And we are sorry for that, no? Hulaton ta pagaling nimo no kon sano magwa ang result sang swab test, and hopefully negative man, Vice, para nga hindi naman mag problema pagid ang ining mga pamilya o mata kang mga tawo nga nag-attender siya. Yes, hoping, no? Kaya itong isa ka senior citizen to na nagkaliwan sa tangubtong area, negative to. So, mo itong mga neighbors na alarm, na kulbaan. So, negative to ang results yan, ano? Yes, sir. And hoping ka ini negative man. And yes, sir. Ini isa man ka barangay diri sa Bacolod nung sigurado maingod balay sini kon makabati naman sang balita. Basi balay iban maalam naman pero tiulaton tanay ang results na. Yes, and si Mayor siguro mapagwa sang another executive order. I-inform ka na ang public kung diin sila nga places, diin nga barangay. I see.
Oho. We are waiting for that kay may mga bagong directives, protocols, kung ano pag-address or paano tani matap na ang COVID. So may mga directives kita from DOH na pwede ka na mapabalo ang mga barangay officials kung diin nga places kung wala platon ta ba si karon magwa ng EO ni may. At least maayon na siya nga balita no kay kabalo ko naman ang public kung isa kung nagamonito nagasunod sa mga balita maka-post gani nga inanghalin magani sa in the RRMC ang record sinalin sa Department of Health sa regional office. Okay, isa damo ga question at din nga barangay na away nyo na ginalawag ti may protocol ginasunod. So maayo ini kon amo na ang development ka at least ma-aware man ang public no kag ang mga naga-question sina Vice. Yes, correct. Kung sa subdivision, anong approach natin sa nada? Kasi kalabanan na gated ang balay. Kung sa kapurukan, sa informal settlers, anong pag-address na sila, dapat may harap kita pagsulundan na kung yung kaso mo, tabo. Okay. And kaya muna bilang action art, ang nobody, no one of us, not anybody ang preparado. So kung lang tawon mo gani primero, mga doktor sa sila nga ang masukso kamo yung mask, kami lang na yung suksok. Subong ka ginawa ng executive order, ordinances, and ang isa gali siyang pinaka the easiest and the economical way nga masalbar na hindi maglapta ang COVID, ang tanan dapat mag-usar mask. In fact, isa gani, naka-engage ko gani sa isa ka exchange of ideas when nag-meeting kami sa mga specialist di. Kaya ginraise na lang issue mo. So, I told him, or I told her, nga siling ko, kami nga civilians, if we are using mask, we protect you, and likewise, you protect us. We are protecting each other. So, subong tanan na, may executive order na, may mga ordinances na nga, nakita na, ang isa gali isang solusyon is, ang tanan mag-usap mask. Diba? So, damo-damo kita sa mga directives, amo nang rason guro nga ang ato national office to dugay lain-lain man ang okay. Direktiba. Tapos na bla, may in kabangkalan niya, dinusar nila may window time gid sila. Ipapanas ni anyo tong window time. Ang kabangkalan, nag-obra window time, which is very good. Color coding sila. Amo ni nga mga barangays ang magwa sa Monday. Amo ni nga mga barangays ang magwa sa Tuesday. So Okay. kung di nag-create ka distancing, then ang jutay ang taong galagaw, from Mondays to Sundays mo. Lain niya ang barangay ang magwa lang. Which is very good. Di mo na lang ang mga kanya-kanyang strategy. It doesn't follow nga kung mga doctors kita, may kung kita monopoliya siyang kinaalam. Damo gali way nga mahimo ta, ma-contain naton ang kakaw. So, from day to day, kina-evaluate na ni Mayor Okay. ang sitwasyon. And nagkakuha ka inputs nagkakuha ka lessons, nagkakuha ka idea sa ibang nasyon, ibang lugar, kung ano yung ilagin himo. Kung doable, di mo ang taman Kay titanan kita to siniway gani ka preparar ang Italy nga kon ang health program la perti to kag sa Amerika yan ayan padri sa aton is Pilipinas. Yes, Amerika, what ang ganit tissue paper what Okay. ang lamas, what ang PPEs. Tanan wala ka preparar gid. Okay. So, kabay paano nga ma-address ni kag bangod nga nag-learn kita everyday may mga bag-o nga mga ordinances may ginapapanaog nga mga direktiba hopefully nga ma-address ini galing kay diri sa Bacolod na observe ko ang mga pulis to ga sa lanting ng ugat sa sang ugtas no kay bisan sa siningi batuman enhanced community quarantine kag gin-issuean sila sang home quarantine pass. May mga pasaway gid gyapon Vice. In fact, ang record sang patrol do mga 50 gyapon umpisa kahapon until today mga nagkaladakpan kay nasa kagahon di lang sa curfew kundi way home quarantine pass.
Is kagin pasubong gani takpon pidi mo na silang dakop kung nala sa sagwa Gani? Kung ako siya, i-suggest ko na siya kay Colonel Binias. Nga manakop sila adlaw. Kaya mo damo lang nagatumpok. Correct. Pa dakop na sila ito initan na. 3 oras bla. Dari ba saka bibin na. Hindi siya mapatay sa COVID, basi sa ang kabalya makuha. Kaya ang panawagan ni sa pulis sila, mga kabalan na kay patalik doon lang pulis, magawa naman ng iban ka, kutso-kutso mo lang sa kilidalan. Yes, correct na. Sunat, diratas na ma-failure kung hindi tamayo. Kung may tagapati sa aton. Magdugay niya siya kung magdugay. Suliton, kung makulap ang aton ekonomiya. So kung makulap sa ekonomiya, pagkagwa sa COVID, way ka nabalikan, kinagkalaputo na ang mga negosyante. So wala ka nabalikan na obra. Kaya way na siya kapital. Correct. Utang niya, dako na. Kasi paros niya sa mga small, medium enterprises. Kalabanan ni Garkila ka lang mo. Correct. Si Garkila mo, di kung maglawit siya, Balda eh. Ang owner ng building, da kayong stock mo, magasulot mo. Kita ni mo siya nga hindi na ko, tikwa di stock mo. Di ba kada choice, yung kayo bayad, di kung liputo ka, kung maputong inyo employer, why nagmubalikan nga uga. Correct. So kabay pa nga, ukdan ni, the fastest nga matap na tani, balik ta sa normal life ta. Pero kung hindi naman kuperar, manawig ni siya. Hindi ka kabalik sa normal ta nga pangabuhi. So, ang gobyerno mo ang kwarta no pagpasustain niya sa subsidy. Wala na. Ang iban gani advice ang ginapalibugan lang niya, paano ito makaklaim sa mga amo ng mga kuan man, ang mga benepisyo nga makuha na ito, no, bulig, assistance ng gobyerno. Di okay man nga at least nagapalibog kamo, nagayamo kamo da kay bisan ang ginapangatag gani nga mga food packs, damo gyapon nga reklamo ang balgani ka pulis, mayo gani kamo ya kay ginadulungan pas balay no da, no, inabuligan kami amon ga risgo gani sa kabuhi kag ti hindi man nga siling ang gobyerno na lang tanan sa liganta kag way kita yasang maamot bisan sa pagsulod na lang sa regulation balabais. Kamuna mo lang hinapangayo sa gobyerno, follow ka lang. And correct ina, ang aton yung frontliners, gina-risgo ng kabuhi. In fact, damo na ganun, frontliners na kaladula, nagkalatumba. So, again, ang appeal na ito sa publiko, na dali naman lang, ni pila naman lang, 12 dias. Ang Manila, nag-extend. Extend sila sa Islawayon to tao. Di may lesson na kita itong nakuha sila. Okay. Kung sige na sa extend maglawit, lain sitwasyon. Yan man. So, diri sa ato ni Way pa ni Sugilanunan sa task force kung balaki ng lanon ta pang i-extend after April 14. Wala pa man kayo nakasukot. Depende. Ini siya ginabot na. I think may nag-abot pag yun nga supplies for Bacolod. Kung sige ta ni testing, kag kung negative kita diri kag nagapanaog na kag wala na sa men ma-admit, then pwede na ito ma-lift na. Kaya dapat coordinated ta mo ang sa province mo. Kaya kita man lang din. For the mean, balik ta sa normal, pwede yung nga tagyapon i-strictohon tang guwa sulod sa aton di seaport, kag airport. At least, nakabalik na sa normal ng pagpangabuhi. How about sa extreme quarantine? No, nga ginahimo sang pila ka mga sa province ngin patuman si ibang mga LGUs, would it be possible nga diri sa Bacolod matabo man kon kinanglanon vice? Di kung mag-surge ni, kung magdamo ang imo di PUIs, magdamo ding positive mo, dra sa matadulong sa extreme. Di para sa ibalo sang publiko, kung extreme na, ang home quarantine pass na hindi na pwede. Suspended na, why na na? Galing very costly na on the parts ng government. Kay even sa class A kag B, ikaw na mo provide sa needs nila eh. Correct. Or ikaw suguon nila. Total. Oo, di ba? Amo ni siya nga itong ginaplano ni Mayor na mag-issue sa executive order pati nila sa mga hotspot, hot zones. Ano po lain yung gingamit doon na eh.
Ilain yung ginagamit ni Mayor Sinada. So, inada kung extreme kuan muna sila, community quarantine muna na. Kumiara da. So, hoping hindi ito kalabot, inabot ng test kits, kag matestingan tanan, kag wala man lang, balik tas normal life ta. Pero kung hindi, kung magdamo, may mga PUMs magani nga way nagtae. Hindi na ito nag-flood. Sus, Mariusip. So, budlay sa parts. In fact, mga pulis, ang aton City Health, overworked action act. Si Dr. Tristan kita ko na niwang. Nagniwang siya ko. Ako niwang man. Ang stress, pwerte, kaya ka choice maugtas ka mo. Ang tanan mong efforts, tanan mo nga ginahimo, damo gareklamo, damo pag wala ka pati. So, very stressful, very tiring. Kapoy ka tama. Kagti, amakon mo, mga major programs natin nga supposedly makick off na tani, may mga priorities. Kita hindi tayo mapatuman. Sumong gidiri kita na ungot sa sining COVID-19 nga problema? Yes, actually, I personally sa akin napangita, yes, Mayor. Si Mayor, saan ka mag-aga sa opisina? Si Mayor, palibog ko na ano ang solusyon. So, tiyak ko yung chair, assign niya ko yung field eh. Libog ko din sa field, report ko siya, o ganyan, executive order. So, it doesn't follow nga kung mayor ka, dapat ato kagid sa field, makatugid sa mga komunidad, di ba, Vice? Bin na muna iya. May mga barangay officials na yan na science field, i-distribute ang obra. Luoy pa ni kay mayor eh, asan na mag-agada. Halin sa agang na mitingay, kasta mga gabi, kasta tagahon. Why na nagani puli sa ilabalay. Then, amon pa na kay gusto nila yan, si mayor, guro may exhibition sa tumadalan, which is not the case. Gani man. So, may damo-damo kami may assignment. Pero si Delta may assignment na sila. Pero sang DRR Remote may assignment na sila. Si Councilor Cindy Rojas may assignment. Tanan kami may assignment. Tapos report na munto sa kay Mayor Ping. Okay. So, pasensya ka. May ining problema kasi ang distribution siyang kwan. Relief goods. Well, meron yun na muna na baton ko. Kung due tayo na baton mo, yan ang isang barangay. Ang isang city line man. So, mamangkuton mo, di yun nagalin. Sa barangay o kung sa city. Kung wala, di kung isang city na kinudyo tayo, natin i-post mo da. Pero kung isang barangay, i-post mo yan muna na baton ko city, hindi man na... Hindi gusto. Mga tao ka, wildy. O yan, makon mo na tood nga may mga dream, may kapanawag sa estasyon, akon gani numirombot, tingala ko kay doon naglaptab lang, ang ginapangatag, bisan sinulang, kapanawag sa akon siling nga amon di nga, tag 3 kilo lang nga daw, 7 ka kilo, matugin lawag ni Kwan, ni Ma'am Pasilta Tiros ang DSSD, igo kwentaon gali sa uli, iyak barangay na baton niya. Yung batong ko di sa lang kilo, tiyak sa barangay. Kontan na yung investigating tao ka, kung ano wildy. Oo, eksakto na. Lambasol, kaya binila yung short change lang mo. Pero ang supply naton, iniya kaigo gid for 2 weeks until April 14, nga supply, bastante pa kita, Vice. Well, may second trans pa niya, may second trans na talagaan. In fact, nagpaninsan ka na is mayor nga dugangan pagkid, kaya kita mo sa reklamo Di malawig ni siya, hindi lang ni second trans, may third trans, kasi may fourth trans pa gani. Hindi na ba lang gina-question nila, may 30 million to divide nila sa 40,000. Dapat ang mabato namon mga 750 plus ni. Hindi, kaya ang 30 million to, man to pinanagtagtanan. May tax na siya nga po sa reserve to sa second wave. Nila yung divide nila yung 30 million sa 40,000 packs. Okay. Di siyempre, pang taon mong kulang Kaya ambot ang balon sina ang nagasolusumada man sila nila dapat amo ni sa isa lang gali kabulyada kinanglan 700 ang amount supposedly batunon. Nabi nila yung 30 million para to sa 40,000 ka packs. Okay. Hindi, ang 30 million niya ba't dito? May packs pa nga nabilin for the second wave. I see. Diba? Pero yung lantaw na mo niya, lantaw na mayor, nga malawig din, hindi niya msling
isa lang kasmana. Mm. So, hindi man pwede nga tingog mo hatag sila. Oo, kay base bayluhan niya na siya po. Na, among lain. Kung baligya, iya kag itong edge, o kung yung bakal whiskey, mas mayong hatag ka sa ila, hindi tingog. Insakto man na toon, may ara na iba na siling niya. Dason si Wana, may niya, dason ni Guro mo, maniliwat ka na mo. Ni inablang kapin pa kung way manggid naka-insyende, isaligyan na lang tanan sa gobyerno siling niya. Dason may ara naman to, ibaligya tanin kido sobra. Ito mas inigali ideya ni, konseptong ginimo ninyo, para nga at least, kung ano lang intended, kag pwede nga mausar sa isang pamilya, amo nang ginatag sa first tranche. Yes, correct. Kag may plano pag si Mervin nga ma-soup kitchen gani. Luto na lang kag nga glibot sa barangay. Nan. Para nga luto na dan kwaon mo, kanon mo. Na inay sigurado galing ang problema sina nano may ang problema sina ang personnel nga manghatag sa kada balay kay siling ko basi maginutok sa dalan blak maglinyadas dalan dalapit silaw. Ako na kay kunara kas lakyan nimo kun di ka mo maginya lakat ko kapag wala sila ka distancing lakat mong lakyan kumulon ka. Sa ilok siya barangay. Di kundi kung himuon mo na may educate mo sila. Nga kay kulit di magpila ni taktilaw. So, nakita ko nakita ko bala epektibong ginimo sa pulis atong pagdinakpanay sa barangay sa barangay 8, barangay 2 nga ginimo sa police station number 2. Ang iba na barangay doon na alarma masiya dakpon kagalito do hindi kalilaw-lahong ning ginambal sa pulis ikarga kagilis patrol car kag dalon sa police station. O kasi painitan to sila. Timay na makaging ng virus sa utok nila to. Hindi kay bisan kita bla mismo nagaugtas mo kay hulaton mo lang nga maglampuas ang alimpuros sa pulis. Guwa ka na ba ni imo nga way maging importante blado ka may natani kon emerhensya nga may rason na mabakal ka to sa bulong sa Tiangge kay naglaing pamatsyag kag ang may way sang quarantine pass daw natabuan nga ang magauyat sang quarantine pass way sa inyo balay kay maging katuan maging bakal man inaguro basi kon ma-exempt na sang maintindihan ka otoridad ta pero kung wala kam lang imo panginhangin ka lang ka magkutso-kutso do hindi gidiyaya ka duway bla rason-rason bais. Yes, correct nga action art may ara gani report sa kundi nga may iara to sige sila panahore. Hindi namin. Galing kasi hindi takarapal ng problema. Okay. Siling tati report nila sa police tawagin mo lang the number nga mo niyo. Kasi do flooded ka sa reklamo eh. So ina nga bagay ng mga panahor na dito na lang as police niyo dikta sa inyo barangay. Okay. Anyway, pero anong update subong? Mayara na ginman sa mga medical supplies, mga PPEs, nga nag-abot sa aton testing kit pa ni Bag-o Vice? Walang provide na to sa regional hospital, PPE, say sobra na I think 300 plus, lapit na 400. Ang question nga na action art, kaya ka man baklan, amo ni sige wangal ang mga aton health providers, kaya wala ka source, may ara man, baligyan na tag inang kwan bala, inang plastic fake bala. Kaputi? Hindi siya, tikon isulot mo na to sa positive o kung sa POI nga patient, Kasi DOH approved na PPEs. In fact, may nagligyan ka sa kundi siya online na 100 plus lang eh. Uy. 3,008 na yun plus yan ang tsukayas ni man. Diba si kung iputos? Diba? Ang itsura mo do pareho man lantawon sa mga PPEs. Guro protein na yan, di makapasiguro nga makalikaw ka sa kagaw na. Yes, amo man lang ng aton mga doctors and nurses na kung wala na dito sa ron, amo nang ginausap nila. Imagine mo pagtaya nga sa kabuhi nila, no? Gabi, no? Maski way nga suksukon, sige gyapon, may choice eh. Off na nila eh, off of office, off of their profession. So, amunis lang mga new heroes na to sa sining sitwasyon. Luoy ka action art sa ila. Yan eh. So anyway, sundo namon ini kay ang mga update kag development, especially sa kadadlaw, no? At least, ang POM kag POI, by the way, sa Bacolod, may new statistics or data ngin pagwa ang City Health Vice?
Well, as of yesterday, mo to kagapon mo ito mag-usbong and sobra pa kita 1,000 ka PUMs ang manong tapos ang ila isolation or incubation period. And pinayara kada action art nga isa ka critical nga positive na siya. Uy. And tiya mo to ang isa to nga nagtaliwan waiting siyang result. But tiya mo na ang sitwasyon, no? Upon the rest, I think, are getting better. Hopefully, ma-discharge ni sila. And praying, wala na siyang may masunod. So anyway, ang mga nagkanadakpan itong mga ginbulad sa init ang iban to na no ni paskaan sila sa pulis kaso? Wala muna itong instruction ng pasakaan kaso. Para padudlaon pa ni sila. I think sa ito ni Bayatan, ma-file na cases sila. Sos, kundi naglain pa. Anyway, ang compagid action art ang aton mga PUMs na nagalagaw. Kag kung may report sa mga barangay, sige ka mo, pailan ka mo kaso sa gobyerno. Anyway, salamat gisa time no nga ginatag mo karon nga aga. Actually si Dr. Jonathan Lobaton na interview namon kay ina may mga taga Bacolod manggali nga atos mambukal bala nati daw mo gina-process na tong iba natapos ng quarantine period ti magbalik sa Bacolod ni sir kon mauli ni sila sa ilang mga balay ti magapabilin gyapon nga PUM man ni sila. Ati ba sila choice kay may kwante. Under sa enhanced community quarantine, sugaton ni sila siyang aton bus kag idulong sa ila pa ni Malay. Gawin lang gyapon nga nag-quarantine sila kay hindi man sila kagwa. Pakwa na sila. Clear na sila. Pakwa na sila yung symptoms from the very beginning. Galing kagin siguro lang yan sa aton gobyerno na pag-abot nila diyan sa Manila, ibang sila overseas na sila. Pag-abot di incubate pagid sila. O quarantine pagid para siguro. So, sa ila din yung mga neighbors, kuha na sila. Virus free na sila. Hindi ka muda makulbaan sila. Okay. Sir, sa media bala, nang iklaro ko lang pamangkot ko lang, anong ginapangita nga ID sa mga checkpoint man? Kayo doon nag-issue man sang media permit si Mayor Bing sa kada station, may iban pagid? Wala na, sir. Ang gid na. Kaya frontliners magkamomo. So the fact na makakita mo dang imong ID kanina, understood na na. Okay, Bakit nag-practice lang ta siyang kwan 25% nga kwan. Skeletal force. So, ang request siguro or ang list of employees nga allow sa management ka mag-duty, ang mga nang kinanlan guro nato. Certification from your station manager at gina-allow ka nga mag-duty. At ang mga INCOV o kung mga COVID tracker na ito, kumusta subong yan? Ano ang status ni? May mga tracing balang ginahimo? Well, sige nga. And iyan na mo ng roles and beherds na ito sa barangay. Tungod ng distribution na nagtag siguro siyang home quarantine pass, na nagtag sa relief codes. While nagapanagtag ka na, dapat monitor mo yan ilang health conditions. May mga signs and symptoms nila, i-report na yun sa City Health so that ma-evaluate kag makadesisyonan kung ibutang siya sa PUM center na to, kung i-require siya na mag-seek siyang admission sa hospital. At least klaro ta. So finally siguro Vice ang imo na lang mensahe sa mga taga Bacolod lawig pa ni ikatlo pa lang karon nga adlaw sang enhanced community quarantine until April 14 pa kita. Vice, may ara ka mensahe o apelasyon sa ila? Well, the same appeal action art sa aton pumuluyo. Og yunan kami ang aton nga kuan enhanced community quarantine, di ta maglagaw, di ta balay-balay, siniran ka sa balay, patapuson pa niya para kabalik ka sa aton normal na pagpangabuhi.
Dala na da ang adlaw-adlaw nga pagpangamuyo nga kabay pa matapos na nimo gayan ta siyang Ginoo nga mauntat ni ang virus kag makabalik ta sa normal ta nga pagpangabuhi. Salamat gid aksyonar, kalong kamuda. God bless sa inyo da. Ikaw man, Vice. Salamat. Good morning, good morning. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran, naganiwang sa buong mga frontliner, naganiwang ang mga city officials sa Ugtas. Tigaling, normal ina nga obligasyon nila, pero dapat may kooperasyon man kita, no? Ang Ugtas mo kung kay isa, nagaka-depress kanimo, ngang imo pagpaninguha, ang bakulod kung tani, hindi na magdamo ang cases. Di ba kung mo na ho? Subong ang mga POM, may nagapaugtas pa iya, persons under monitoring, nagalagaw gyapon iya. Di mayon ni nga makwan, mayon niya nga magkaradakpan sila o may ni pasakaan kaso kung insakto giman nga ginabaliwala nila yung ginahimo nga pag-regulate sa gobyerno. Action Hotline. Siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran, pwede malang ni ang mga ginahatag ng mga ID ni home quarantine pass, kag tanan na lang ni Mayor Bing Lunadia, ginaunod dapat ni sa mga check-up points, may-ari ako no pulis, ang sige pa istrikto, pati mga driver's license, na isa-isa pa, ti amo ni nga sitwasyon ko kay isa, way kasakyan ang iban di, ako nagapati nga may iban nga ginagamit nga masalakyan di nga, ang ila mga rehistro expire, no? Or ang driver's license expire. Ti may pulis kuno yang obray ka obligar, nya driver's license mo. Ang imo kwan, ti bisan may home quarantine pass ka hindi ka pagpalabayon iya kuno. Action Hotline. Taga hindi na assign si police officer Pistanyo. Alam mo, tuon ni nga sige kaya panglambat, na ginaobligar mo yung tao sa mga driver's license kag permits. Okay man na kay nag-stricto. Tigaling kay way kagani sakyan, ang iban di paninguha, no, nga bisan ang expire nila nga mga rehistro sa salakyan, gamiton na lang kay mga frontliner, way isang sakyan. Although may mga basis nga biyahe, pero tinano ni man, amo giman ang instruction siya, magkutong tabing police ni, hindi ni siya na-assign, hindi amuhaw. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapdas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasimbangwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipanak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Alas 9:04 na, di niya na-assign si Pistinio man. Pistanio. Wala siya kuno presyento nga ginadyutihan or any unit kay pabalot taya superior. Sige. Nano ni siya kuno man? Sir, morning. Action Hotline. Ibasaon ko ni Blana yung mga mensaheng ginpadala sa aton sining chatroom kay balikan ko lang ni siya ariho may experience siya ti na hindi man ni husto iyak pulis ni ginhimo man din kay mo kakita pakakasi ang face mask ilang taon niya kag ikumparar sa itsura sa driver's license. Action Hotline. Hindi mo yung pag-i-honor ang certificate nga ginpagwa ni Mayor Bing Lunadia nga ang media is part of the frontliner nga nagabulig man sa kampanya sa pulis, ka-inform gani, party sini, na anong sitwasyon ng yaman, dali lang bala. May ara kagid, may imo kagid dugay-dugay. Oy, good morning, gali o. Sa mga nagamonitor, karon nga aga, nagpadala sa ila mga mensahe. Ang suggestion gani diri o, halong kita alert kay ang mga gaplano nga mga malain ga wear man mask kinahanglan na PNP alert no tuod mo na mga lawless element subong galing kid hindi ni sila guro kalusot dali-dali kay kon magpinalagyo na sila dali ni madakpan damo checkpoint mo. Hotline. Ang suggestion gani ni 28 ni Roger Montalvo siling niya obra ta guro container van ay nga prisuhan para sa mga pasaway mayo man ang suggestion mo. Kapin pa kung sa initan ko butang ni may kundi magpugati ang kalimutan lang ni. Action Hotline. Sige, salamat kita. Attorney Tic-Tac Villanueva. Nya sa kawayan may ara man ga mga mga COVID tracker. I-check ta lang na karon na. No, thank you gida sa imo sining mensahe. Ngiban nga ginpadala karon nga aga ari pa. Mga mensahe nyo, kay para nga maka-hitso-diretso kita. Aras Kenel Pico. Dan Islafor, morning. Kasaming Anpalmitan, morning man. Online sa hotline. Katuan ta, we have Police Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line. Sir, mayang aga si mo, kumusta ka na? Action Art, good morning din, no? Good morning sa bugo sa katapos sa Action Radio.
behalf ng ato nga City Director, Police Colonel, Atty. Henry Binyag, good morning. Sa subong action art ate, may obligasyon kita, hindi kita bawal magreklamo sa atong subong obligasyon kaya kinanglanon din ang atong action art. Gani man. Daway gini sa makakuan hindi kita kadiskanso kung sa mga kuan bala sa trabaho, ta kay obligasyon mo. Pero anyway, sir, kumusta karon nga gana dugangan ang mga nagkaladakpan nga mga nagapasaway ni, nga mga nagabayolar halin sa curfew kag way quarantine pass kasi gilagaw? Yes, exactly. Sakso ka leader ng action art. Kaya ako ganit list mayalo ako kalina pag basa sang aton nga secret, no? Aton nga secret kada adlaw. Kaya kahapon may price na kita nga nagkaladakpan. Sa subong, 65 action art ang doble. Mario Joseph. Oo. Ano ni Slayman? Action art. Oo. Mayado ako sang nagkatabi-irid. Amo na gali nag-order ako sa aton gira nga operation center i-breakdown per barangay. Oo, kay para i-refer naton sa interagency kung ano aton mahatag diri nga solusyon. Kaya dapat rekomendasyon hindi na kita diri magbinasulay kung paano ini ma-resolbar. Kaya ang aton nga inapatupad subong nga curfew 24 oras. 24 oras. So, ini sa gabi, adlaw ka gabi, ini nga pagpanakot sa aton mga kapulisan diri sa siyudad ng Bacolod. Kag anong instruction sa inyo? Pasakaan kay kaso ni sir? Yes, kailan gina sila namon sang kaso ugaling sa subong hindi man kita maka-inquest sa ila no in relation to Article 151. Wala man kita subong isang duty ng mga court personnel. Okay. Pero pag matapos na ining aton nga krisis, expect kailan sila kaso sang violation no sang Article 151 sa aton nga revised penal code. Sir, ari i-kuan ko lang sa imo, share ko lang sa imo karon nga gan hopefully ma-address ini nga problema kay no less than Action Rex Kantong ang naka-experience. Sini nga agad ra sa home site nga checkpoint may a certain police officer Pistanyo, pero why na maibaluan kundi na siya assign. Naglabay si Action Rex, ginpangitaan niya ID, no? Of course, normal man na napakita ID si Action Rex sa iya sa Action Radio. Hindi pa gid siya kay driver's license na pangita niya, ginpakita ni Action Rex ang certification nga gin-issue ni Mayor sa amon no permit namon nga as frontliner magag-working sa media and of course ang iya gin-issue man ni station manager hindi gid siya hambali ako no driver's license na obligar si Action Rex pakita sa driver's license. Ang lain pagpakita sa driver's license siling niya pwede mo makakasir ang imo face mask kay ikumpara riya guro sa itsura ni Action Rex man tingin kakas mo sa pobre namon nga production director kag program director kag news director diri sa Action Radio. Ti amo to kag ginpalin si Action Rex do may ara man kita subong ordinansa o ginpagawa si Mayor Bing executive order kinahanglan gani may ara face mask nga usan nga ginpakakasya ni man sin ko basi ma-check mo bla sir basi way ni siya kabalo. Action art no right after sini sa atong pag-istoryana ay makanto ko sa area sa home site no kay hindi ko gusto matabo ini nga sitwasyon labi na gid sa inyo sa atong grupo diri sa mga media. Nangligat ako yung rambal nga kabahin, parte kamo sa mga frontliners naton. Kung wala ka mo, sino pa mapabalo ni sa atong mga pumuluyo? Gani, man daw? Sa Bacolod, ilog na Negros Occidental, kung sino pa malabusan sa pag-broadcast. Kabahin ka mo sa frontliners, o galing siguro, may ara pa kita diri ang mga kapulisan nga wala kabalo sa sina. Ay, iba diri, bago man lang na pakasay, no, na pangbutang diri sa atin nga mga especially sa mga inner border control nato no. Nagalibot ako sa sininaaya. Oriyon ko ang personnel regarding sina kay kami hindi ka na ako mismo di ko gusto kag kami na pangayo sang pasaylo kung na balabagan o kung wala gid honor. Actually ang atong gra karon doon ilibuton gina naton sila. Okay. Pangayo kami ang pasaylo o diya sang Bacolod City Police. Okay. Sige sir, why gina problema sa mo na kay sing ko basing iban blamay lang na kun sa basikon sa kay Action Rex na experience niya na ti sa iban basi much more pag iblang ang gina-stricto iya siling ko ti basikon
malain pang resulta sa uli nga balik man no sa pamunuan sang BCPO. Colonel, salamat gisa time sir kag may nga gasi mo. Yes, masaliwat, no? Aga pa kayo kami sa Pasaylo, no? Sa Action Rex kanto. Actually, magalibot ako karon, mag-aurin kita sa aton nga man nga mga border control regarding sino nga PNP. Di na kita lisa matabo kayo sa action. Madami nga salamat na kalabot sa aton nga attention. Again, no? Kasabay pa nga masurvive na aton ini ang krisis sa COVID-19, no? Kaupod sa aton nga media, sa aton mga tumuluyo, kabay pa kami, wala na siyang malagpan sa kurkis natin. God bless us all, mabuhay po ang radio. Action Hotline. Ayos, salamat kita kay Lieutenant Colonel Ariel Pico nano ni si Sir Pistad niyo man, sir. Basi wailan ni siya, basi na kuwanan niya lang, ano? Hindi siya ginpakitaan siya sang ginisyon ni Mayor nga media certification as part sa atong trabaho, hindi siya maglantaws to. Ang kay manager ginisyon, hindi man siya. May ara pagin ID sa Action Rex. Niya driver's license lang, sir. Pagkuha sang hatag ni Action Rex ang driver's license, siya kakasang face mask mo. Di ko rin kung may COVID-19 si Action Rex, kung di nag-asik to sa nawong mo, ay nano mga di amuaw. Ang aton malang diti mayon ni kay kita ya part ni Ranay ya. Ang pulis kag ang media part ni Ranay sa away ni subong kay kun pasugtan lang serpistan niyo. Pariyo nyo man gusto man ni namon nga magtiner sa balay namon sa tutuod lang ako imaginable. Pag abot ko sa balay, hindi ko direkta kasulod sa balay. Layo pa ginapauban ako sa ako nasawa. Sila nga ubahan ang sapatos mo. Ubahan ang imo ginasuksok subong. Amo na. Antes ka magsulod, di paligo to. Imagine na pas mong guwata sini. Ti why ka choice. Why ka choice kay ginaproteksyonan mong pamilya mo. Same ini sa mga PNP. Amo na nga ako gaupod ko, gasimpatiya ko sa mga frontliners. Kaya amo ni silang nagataya sa kabuhi nila da. Ti pariyo man ni Samon si Action Alvin graba lang tuwabla. All the time ara sa frontliner naga-check man dira, nagatiyog sa bilog Bacolod. Ginawa man isang isa ka depensa sa kaugalingon niya kay hindi mo masigurado mo. Ligad to magina-interview siya, gusto gisang in-interview, mapalapit gid siya. Nono yung gid babae sa cellphone ni Action Alvin, ti ginawa man sang isa ka distansya. Te gusto iya nga mabatian kang itsura ya sa Facebook Live para gid mo. Action Hotline. Di kabay pa no masettle niya. Hindi man mayo na. Kay pare Raymond Alarcon Sagal Jr. may nga gadera action art di ba sa pamilya magwa isa lang nga ang sa private duha ang driver wala home quarantine pass ay hindi guro pwede na yan dapat ya kung may salakyan kay ikaw maniho no amo na yan pwede or unless ngati may upod ka dira alimbawa kung frontliner yang imo sini pamilya miyembro sa pamilya pwede na may home quarantine pass ang isa ya karon frontliner alimbawa nurse ka o konduktor, inaya makonsider pa kung ay karon home quarantine pass, kundi may pinilian. Action Hotline. Diri sa Carlota, gina-strictuhan man ang mga driver's license kag registration sa private vehicle. Sa Carlota ko, no? Actually, subong nga panyimpo, please. Mga muna makonsider. O number 1, expire karon ang imo driver's license. Ini nga bulan sang Abril ang renewal or sang March. Tinatabuan niya nga siradong LTO. Sino itong imo parinuhan? Tiano na, idakpon ka? Do hindi amo? Action Hotline. Monitor live from Bagumbayan, Sultan Kudarat, si Emmanuel Gargaran. Borsa, Sigom, Morning Action Art. Si Ronnie, Tamyaw kay Grina Robles, kamonitor gid subong diri sa Central Mao, salamat. Ophelia Galero Arce, niya a blessed day watching live here in Isabela with Shelani, Jano and Jovelyn. Tulo gid luwa ko kay sa ginambal ni Vice. Kaluroy gi matuod mga frontliners, buhos buhay sila para makaserve. God bless sila tanan. Tig-apa ulo mga ibang mga tao nga makon mo na tuod no. Sa kay Gladys Noble, niya ang pasis diri sa Mao, hindi pwede sa Bacolod kung mag-withdraw ka sa bangko. Hindi pwede. Inaguro i-consider na galing kiti enhanced community quarantine sa buong Bacolod eh. Action Hotline. Ronald De Liomes Evidente, siling niya pare, ang number mo naglapta, magan isa ako na client,
Ti ikaw man na iya. Imo yang bisan anytime pwede kaya kakontak makatawag sa akon. Action Hotline. Naligar ba na nawag sa binalbagan niya? Sa akon na dyan eh. Siling ko, sir, oo, mayong gabi da. Yan mareklamo ko. Siling ko, sinon ni sir. Yan din na importante. Kaya, siling ko, hindi ko pagkakigi. Kaya karoon paano ito pa matatapan ng imo problema da? Sige, kita iya. Siling ko din ka nakuha sa number ko, sir. Siling niya, hawain din na importante na mareklamo ko ya. Hindi siya magpakilala, hindi mo na gusto. Action Hotline. Dito tayo malang nga kortesiya, tanay nga aton mo. Tawagan mo ko, 10 oras ang gabi pa, tapos may isog ka pa iya. Sino man ang ganaan, abi ang bulig si mo na yaman? Action Hotline. Philip Laurente, niya kasunay talin diri sa barangay Minuyan niya. Kagiban pagin ka monitor, hinar tayo hupon watching live from Oxfordshire, United Kingdom. Pariente ko niya, mga taga Iloilo ni sila. Action Hotline. Salamat gida kag sa tanan nga mga taga Tigbawan sa napdapan da nga matay hupon family. Good morning sa inyo. Niya Maricel Tugas niya Porte Stricto sa La Carlota, gwardiya ngitaan pa license sa Sunart. At ito normal na iya kay kun ang imo license nga ano ni siya. Gwardiya ti kun kinanglanon guro na noong yung detail order black iti ba siya ara gwardiya galagaw-lagaw malang siya mo. Pero kung may home quarantine pass do okay na lang na guro, no? Why man not necessarily nga pangitaan pagid. Action Hotline. Bro, good morning. Monitor lang ko di kay wait guwaay sa balay. Sige Gabriel Pilga. Bro Ivan o si Sir Ivan West na. Share on board with the Juan and Joyrate Salong and again, congrats. Salamat. Pre Albert Sanz monitor man. Morning sa imo sina. No? Salamat gid sa pag-monitor nyo. Halong kita cooperate kita bla ko nung ginapanawagan sa gobyerno sa sining nga panag-on wise ang hero sini. No? Sining nga panag-on kooperasyon ang aton kinanglanon kay gira ini ang kontrata hindi ya media ang kontrata hindi ya kay kung sino tiso mong galing diri may inaway gina-question ang mga ginapanagtag sa gobyerno may reason maning iban kay sing lating nga daw may piniliay ini mga kapitan ambot sa inyo na nagpandam lang presidente ta siling isang presidente niya ining mga opisyalis barangay nga may lamuran politika ang distribution sa mga food packs ni hinali ka may mga problema, mapalapot ka na siya 888 na, sos, ipatulon ka sa inyo ni Presidente ang tinapa. Na halungan nyo na kay subong hindi niya gamiton para sa politika, tandaan nyo gina, why niya pinili ay subong, butante mo man o kung ang imo man ni mga tao tiyempo eleksyon o kung kontra mo sa politika, tagan mo gina, importante, kung sino dapat buligan. Kay kabudlay matuon nga magtiner ka sa balay mo, dito ka lang imo manago sa balay mo, nga way kakaraunon to, nga way kay imo yasang ginabaton, gid, di mano ka mo to, ma-memorize, kundi balatian, kag basi matigok kay imo iya, bagod sa gutom. Action Hotline. Ay, ang iban, way gigahalong, kay Noisky, Sao Mondrial, morning, permeno nga, nahalong gid sige, Buhay Jolingo, Maria Claudia Mitilio, Sir Jolly Castillo, nga mon mapisan, no, kag saludo kita no sa amon na purok president sa Patricia Home Subdivision kay Sir Jolly Castillo. Araman si Attorney Tic-Tac Villanueva, ang Regional Director ho sang Bureau of Fire Protection dito sa Davao si Sir Fred Rahiras Jr. Engineer Arthur Normandi, paring Basti Gerhin, araman si Ching Paunar, paring Sindoy Rancia, Jocelyn Itabag, Mels Haniyu. Morning man kay Franco Villanueva Osorio Boksabrin, Kinalon Sagay, SP Lantapi Garcia, Imitan Cabanya, Christy Ilichicon, Erlinda Soriano, Jerry Cuenco, araman si Edward Minises. So, salamat kita. Taga-Mulubuluga regard sa Linda Soriano. Franco Villanueva Osorio, nabasa ko na ni Galing Ibana. Babarian Sukita, si Dory Malunis Ilovera, Luna May Britannia Calyado, araman ka monitor Giselle Mundihar. No, thank you. Flora May Bacoli, araman si Sir Nonoy Espina, Robbie Rosme, morning dira sa imo, Girly Basister,
kag Darwisha Torrens Librando, Dali Yasa, Juan Suniel Malayang ang kapitan sang kabog nga mapisan man. Si Nong Ronin ka na sunong bawas pasensya ginuli ko na nabasahan mensahe mo. Nong Ronin duay man ni matagaan kuno pod fax no. Action Hotline. At sa tangob ni siya nga area, Edwin Imbang, Benjo Gonzales Gargaliano kag Totino kag Taila Castaneda. Good morning. Thank you for listening. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamos ang nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2. Kano oreta kag mga paryente tada sa Moises Padilla, no? Kay paring sinderan si monitor sila ni bro kano orita niya good bro. Monitor naman ko ba hindi man maintindihan ang checkpoint to? Nya ano na di hindi sila aware sa ila interagency task force protocol? Para sa inyo mga media men as frontliners ay naman hindi sila updated sa instruction from their superior command responsibility ni TY bro. Diri sa Bacolod check to ni Sir Lieutenant Colonel Ariel Pico. Basi way lang to siya guruk balo, no? Galing nga muna bala. Budlay na tuon mag-amuna. Ay sos. Ayos Anyway, ang iban nga maminsay pagkaronan talang way kugin malabutan no. Ang no segregation no collection policy. Pag insindi ko na mayara ang iyasang liga ng mga barangay nga may gin kuan sila no may gin pasar nga resolution nga tiga bangod sining krisis subong di gini may ngagaw subong amo ni nga kasimple lang gani ning pag ang tao gani ang balo mo disiplinahon mo lang nga magtiner sa balaya ina kuan pa lang action oliver walang kismana ini ang no segregation no collection policy ini ugtas kapag ini sigurado niya nga hindi niya magpating iban. Nga inang segregate mo ang madunot, di madunot, amo na tamara ning iban niya. Muna nga sa simple lang nga kasuguan di kita di mangin madinalagon kay kulang man kita mo sa ginatawag nga disiplina kag kooperasyon. Way na ko galing panahon ang akon lang reminders tanan pabakuran lang immune system niyo. Para nga layo kamong subalatian ang ginarekomendar ko sa inyo Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule. Man kompleto nimo subong ginakulang sa mabutika ang vitamin C pero kompleto ya sa minerals and vitamins ang Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule. Halin sa vitamin E to zinc nga magabulig sa inyo. So ano pang ginahulat nyo naman? Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule. May ara pa sang madamos ang phytochemicals nga nagabulig para magbakod ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Layo kita sa anuman nga balatian. Tandaan tagin na ha, kay ang natural nga healing properties sang santon nga ra sa mangosteen na sa Dr. Alfred magabulig ginaiya sa inyo. Parisan ang pagidsang ti nga mayo sa may mga hapo kag sa kababayenan nga problema sa ila monthly period. Hambal ni kas aming anpalmintan niya padala mo lang di kunong iya budget alin si imo ay kalain ang tiyo ko Tito Rene Palmitan ka pangayo budget to. Salamat kid sa pagpakigbulog sa aton sini Miyerkules nga presentation. Sa inyo pala tuntunan, Action Hotline, April 1, 2020. With action,
Oliver Pason sa technical side, backup naton karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato, kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!